Nangin madinalagon ang paghiwat sang rally sang pila ka mga grupo sa Ungka flyover agod nga mapabutyag ang pagkadismaya sang publiko sa pagpatukod sini. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Sangguniang Bayan member Pete Trimañez sang Pavia Local Government, apisar nga gamay lang ang nagpasakop sang pagtililipon sang Martes, Mayo 23. Madamo man ang nagasuporta sa palibot kag nagapamati sang ilahi bubunot kag singgitan. Ginpayag sang opisyal nga ini ang pamaagi agod nga mapabutyag sa mga Ilonggo ang ila sentimiento nga kuntani mabatian man sa mga lideres sa nasyonal. Samtang nyara man ang Sangguniang Bayan members sang nasambit nga banwa agod nga magasuporta kag magmonitor sa dalagan sang trapiko samtang ginhiwat ang nasambit nga rally. Kagini naman si kabanderang Carl Garganera nagabandera sa matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.